Matugnaw nga kahaponanon para sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome sa Lunes nga edisyon sa This Is My Life. Agosto 22, tuig 2022. Kamusta ang mga Lunes tungod sa kasakuon kay inaaga pa at tungod ara man nagumpisa na ang balik eskwela sa iton sa mga estudyante. Ani nga aton man sa ni pagpangamusta sa mga nabilin dira sa aton mga puluyan, mga iloy nga mong nagatipan, mga amay nga nagatipan, mga lolo kag lola or tita or titos, kag kung sino man ang ginasaligan naton sa aton tagsa ka panimalay. Relax na kamo dira, pulo pa huway. Kamusta ang paniyaga? Okay man, pero maghalong-halong sa gihapon sa epekto sang ulan kay indi gid malikawan ang ulan sa siniiya nga tion tungod man sa bagyo, di ba la? Tungod sang bagyo, kinanglan extra careful man kita. Nga kinanglan hindi ginaton inaiya pag pabayan, but anyway sa inyo anay dira mga lilisuan sa mga radyo danay kita tubtub-tak na stress diri iya sa programa This Is My Life kag ara man ang aton sa text hotline para karon sa inyo man mga mapaambit nga mga opinion, inyo man mga greetings and comments, mga maayo lang na. Ara gid aton text hotline 0963-757-0874, again 0963-757-0874. Sa mga nagaupod naman sa aton via FB Live sa pihak sang maulanon nga panahon kag sa mga nagaugtas-ugtas dira, sa nagaugtas-ugtas ang ila sining Wi-Fi connection, be more patient. Importante is updanay kita iya karon nga hapon, ha? Kinanglan updanay kita ni Tita Wilma karon nga hapon. Kag ara man dira sa iton sini chat room para sa inyo mga greetings kag sa inyo man karon mapaambit sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati, ha. Gani sa kutob man sa malabutan sa iton pagpangalagad karon nga hapon, samtang nagahuluhigda kag nagapulupang habol tungod matugnaw ang panahon. Kag samtang ang iban dira nagasulusandig sa ila sini mga diban, sa ila sini mga pulungkuan, pampalipas oras sa relax lang. Si Tita Wilma ari lang magaupod sa inyo sa siniiya nga hapon. Okay, kid, ina. Di ba la? Yes, Tita Wilma, ana. So, kamusta lang? And kami naman, malipayon man, malipayon, gid, no? Nagapasalamat kami una-una sa tanan, ha? Sa amon man sinipag hatag break sa tagsa namon kakaugalingon nga malingaw man, bisan paano magka-unwind man kay makabatsyag man sang kalipay ang tagsa-tagsa ka miyembro sang Action Radio Bacolod family, nga naka panglugayawan man, paamo ka na bala, kag naka-enjoy. Amo na yung siling naton, ang kalipay, hindi mabakal sang kwarta. Di bala? Importante is malipayon kita, upod man sa grasya, kag guidance sa aton mahal nga Dios, natigayon man kag nangin malipayon kami, kag sa mga nagtalos temporaryo sa amon diri sa Action Radio Bacol, madamo man nga salamat sa inyo. Enjoy gid, kag pasalamat gid. Nga nakabalik bisan paano, nga wala sang sablag, ilabi na sa dalagan sang panahon. Kag subong man, Tita Wilma, relax lang daan ay relax lang ka mo dira. Kahit hindi naton manigar, hindi manigar gid ya. Sa dalagan sang aton panahon, mapasiplat gid ko gamay tungod sining tropical cyclone, tungod sining tropical depression nga si Florita, no? Apat ka mga lugar na ang ginpaidalom sa tropical cyclone wind number 2, na samtang nagabaskog si tropical depression Florita nga mangin isa ka tropical storm, okay, inasang aga. Inabasi man sa updated report sang aton sa Weather Bureau ang pag-asa, na kag sa alas 11 kay ina nga update sang aton sa ni pag-asa, na ang sentro sang mata ni Florita ginabana-bana iyara sa 215 kilometro sidlangan sang kasiguran Aurora, kag ang iya sini paghulag yara sa nakatundan nga
nagahulag o nagadalagan sa 15 kilometro por ora, nagaangkon sang puwersa sang hangin nga nagalabot naman sa 75 kilometro por ora malapit sa sentro kag may pagmadlos nga nagalabot sa 90 kilometro por ora. Tibasi man sa weather forecast sang pag-asa no, sa ila sini forecastra. Si Florita, magalandfall ini siya either sa bisinidad sang sidlangan nga bahin sang Cagayan o kun sa nakatundan nga bahin sang Isabela buwas iya sa hapon Martes. Na amo inang ginpabutyag sang aton sa ni Weather Bureau. Ang ginpaidalom nga mga lugar sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 amo ang eastern portions ng Cagayan. Sakop na dirang Enrile, Tugigaraw City, Peña Blanca, Igig, Bagaw, Gateran, Lalu, Gonzaga, Santa Teresita, Buguecag, Santa Ana. Ang eastern portions ng Isabela. Kag magluwas pag na Tita Wilma ang extreme northern portion sang Aurora pinakapunta kag ang northeastern portion sang Quirino kag suno man sa pag-asa ang nahinambitan iyang mga lugar ang may posibilidad magalabot sa gale force ang puwersa sini kag ang mga lugar naman nga yara sa idalom sang typhoon or sa aton sini signal number 1 iban nga bahin sa Cagayan, Isabela, Quirino, mga nabilin ba lang nga bahin nga wala na ito na mention. Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, subong man sa Ifugao, Benguet, La Union, Ilocos kay Ilocos Sur. Kagang northern portions ng Aurora, kag northern portions ng Pulilio Island. Ara na sila sa idalom sang signal number 1. Kag suno man sa pag-asa ang Florita ini si tropical depression Florita dako ang posibilidad nga magabaskog siya ante siya iya mag landfall. Ti pasalamat kita diri sa iton sa Western Visayas iya ni mga ulo apekto lang ni sang kabaskogon sang hangin kag sang ulan nga dala niya kag tungod man sa southwest monsoon ang habagat, di ba la? Ang akon lang gid para sa aton nga mga ginikanan kag sa aton man mga in charge sa kabataan nga to sa eskwelahan ay abaw hindi gid magsalig bisan may napadala kamo iya nga kapote or ka jacket o kon payong kinanglan sugaton labi ng mga elementary proteksyonan kay kabudlay ko nila naton kabudlay ko nubuhon kay ang tupa sina na may ginahalungan pa kita nga daan kag para naman sa aton mga palanggaman nga mga tagpalamati labi na sa mga estudyante sa nahambal na ni Tita Wilma proteksyonan nato ng aton mga kabataan sa una nga adlaw nga pagbalik nila sa eskwelahan ilabi na mga magagmay naton nga mga kabataan hindi kita mangin kampante hindi kita mangin kampante sa ilang nga siling na bakunahan na nato ng aton mga kabataan kinahanglan gid alalayan gid anay nato na aton mga kabataan sa ila eskwelahan kay actually hindi pa ini ang 100% nga face-to-face classes di ba mga ginikanan may ara nga naka-schedule nga especially sa mga public schools I'm sorry may ara nga schedule sa ila face-to-face MWF Monday, Wednesday and Friday. May ara naman TTHS, di bala? Kag ang the rest na ara sa balay na alalay naman kita nga mga ginikanan para sa ilang mga tulunan kag mga assignments. So hindi naton sila pagpabayan kag hindi man kita maguntat sa pagpahanumdum sa aton mga kabataan sa ila sini mga obligasyon sa ila pagtuon sa karon nga panahon sang pandemic. Importante gid na. Kag isa pagit sa tandugo ni Tita Wilma, pasalamat kita nga nagnubo ang presyo sa mga produkto sa petrolyo. 11 successive weeks nga price rollback. Bisan gamay-gamay lang nasupot na nalipay ta last week nga sobra 2 ka pesos. Ara karon iya kay
Managbuilo, buwas bantayan. Sobra 2 ka pisos iya, no? Sa produkto sa petrolyo nga desil na amo nang hambal sang oil industry. Basi man sa dalagan sang negosyo sang krudo sa world market. Bantayan nato na sobra 2 ka piso sa kada litro ang madugang na naman sa presyo ng diesel. At 10 to 30 centavos naman ang madugang sa presyo ng gasolina, gamay-gamay lang iya. Pero bantayan nato ng update na tungod dira buwas, kinahanglan gid mga anak, kag kinahanglan extra careful, kag extra hinay-hinay sa mga budget officers ng pamilya. Ara naman hugtanay pa naman na Tita Wilma. No, manghay-hay si nanay kag si tatay nga amo ang nagapangabudlay para si Inday kag si Tuto mapadala sa eskwelahan. Mga anak, kinahanglan mangin pinasensyahon man kamo kag jutay man nga paghangop sa bahay sang ginikanan tungod sang kamalahalon sa karon iya nga panahon. Di ba Tita Wilma? Yes, 2:00 na Action Radio Philippine Standard Time. Hindi tanay pagkalimtan man syempre. Ang pinaka-importante para sa aton, ikaayong lawas ang aton sa food supplement nga Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kabalo kita, balik eskwela ng aton. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tita Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama timba. Okay, sakto naman online sa mga naka-online dira. May hapon lang da. Ma'am Ana Sinoro ba? Sino ni Ma'am Ana Sinoro? May yung maulanon nga hapon action Tita Wilma. Salamat gid ma'am na. Kay Connie Laparan, Ma'am Connie, good afternoon Tita Wilma. Tamiyo ko lang family Laparan.
Alabaniego family, Tubelo family, kag Esparicia. Ang nagatamyaw si Connie Laparan sang Pandanon DSB. God bless. Likewise, Ma'am Ana. Thanks for the love. Ba si Ma'am Ana Sinoro for sure nga puwerting ulan dira sa La Carlota kay nagalangoy-langoy na naman ikaw diri sa aton chat room. Salamat gin Ma'am. No Ami Fel Umando, Tita Wilma. Kag sa tenan nga nagapamati sa imo programa maayong hapon. Siling ni Ma'am Anam. Halin kagabi, brown out kami, aga na. Also, 6, okay. Tudo ulan pa kuno. Okay, Doy Arthur, mayong hapon. Salamat kit. Hello, Ma'am Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, Tita We. Go 163 na si Wawa kay may work ng mommy. Monitor lang from Singkang. Thanks, God. Keep safe everyone. Amo gina back to square one ang mga mamu kag mga wawa. Di ba la? Yes, ako na retired na nasa Sabalay. Siyempre, mga apo naman ang inchindihon kay naga-work naman ang aton sa ni mga anak. Okay, i-enjoy na lang ina Ma'am Julie Militado Patrimonio, kamo ni Sir Severino. Tanan sa Villa Caridad sa si Sarah, no, naga-relax na. Kaya upod ko na sa This Is My Life, ang bali Ma'am Ana. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Teresita Malacca on her 84th birthday today. Thanks a lot. God bless you and your family circle. Okay, more power to ARB at 53, Ma'am Wilma. Yes, Ma'am. Thanks, Gid, no? Thanks for the greetings. Thanks for the prayer and the love and kisses you sent sa Action Radio family. Tita We, God bless Action Radio. Yes, Ma'am Crystal Jane Cesar. Nami Gid Action, Tita We. Religion para makabati ang mga bata parte sa mga pulong sang Diyos. Yes, school ay importante manina. Juve Monares, how are you? Good afternoon. Thanks for the hearts you sent. Yes, Karini Paguntalan man. Salamat. Ma'am Evelyn Sinaon. Monitor lang ko sa Purok Gaysano Alihis. And God bless. Salamat sa imo, Ma'am. Was in the Rose Guevara. Ginatika, yagad si Tita Wilma. Ma'am Rose, good afternoon, Ana. Ay naman si Ma'am Homa Lumina nga nag-aupod sa aton sa sininga hapon. Hello, Ma'am. Good afternoon. Thank you. Good. Na. So, enough lang na, Ana. Balikan lang kamukha ni Tita Wilma dugay-dugay, ha? Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itlugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa... 2:12 na Action Radio Philippine Standard Time. So, padayon man si Tita Wilma, wow, si Ma'am Giselle Franco, may hapon lang kuno tawi. Ay, yes, of the night sila ni Sir Erwin Gonzalez. So, mayong hapon lang dira sa inyo sa may maaw. Sir Ray Flores Barrioga, salamat man sa imo. Kay Ma'am Eda Ramos, mayong hapon gid. Sila hindi gani ni 4537, siya giniguro. Ara lang sila sa NHA1, tawek. Yes, maayong hapon. Prayer, mabalik ng maayong nga pagtanda na. Sakto gina. Sige, okay lang na siya. Na? Anyway, Tatay Tony, I think mayong hapon lang dira sa imo. Kag madamo gin nga salamat. Sa iba naton nga mga greetings, karon lang kakayuhon ko ni Anay ang mga greetings sa aton sa ni text hotline. 2:03 na Action Radio Philippine Standard Time. Hello,
Miss Angelica Abiliar of Salad City. Keep safe and study well. Bye. From Tuto Jeremy Villanueva. How sweet naman. And then, Angelica, batian mo na. Halina kay Tuto Jeremy. Okay, standby na para sa itong sulat sa siniiya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong sulat kapag sound sa sininga hapon. Halin ini sa isa kabana. In actually, tudtuod dyan nga ngalan. Tudtuod dyan nga ngalan, pero iya ngalan, tatlo ni bilog, isa lang iyaging kuha sa iya, matudtuod nga ngalan. Taga syudad sang Silay. Halin kay Emmanuel, kag ang sulat ni Emmanuel nagasiling. Dear Tita Wilma, hello sa tanan nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Ilabi na sa imo Tita Wilma, kag sa mga pareho manamon nga nagatan-aw sa FB Live. Kung ang iban may ginashare man nga istorya sang ila sinikabuhi, kag problema nga ginapangayuan sang advice, akon Tita Wilma, gintry ko man nga mapadala sa This Is My Life. Sa pagsugod, kid, ako gali si Emmanuel. Ang tuod ko nga ngalan, hindi lang paglawagatanan. Ang sitwasyon ko, masinulundon lang gid ako. Sa akon ginikanan, kag sa akon asawa. Manami man ang amon sinipag sinalayo, o galing daw nangin problema sa akon ang sitwasyon namon sang akon asawa nga si Gia. Si Gia, Tita Wilma, mabuot kag mabakas. Amo ina ang isa sa nakitaan sang akon amay nga ginadayaw man niya, pero may isa lang gid siya kakomento. Ang pagsunod ko sa mga request kagusto sang asawa ko. Ina, nagaka-misinterpret sang akon mama kag papa. Sa ila pagpati, kag hambal gid sang akon mama, nga gina-under ako ni Gia. Amo na, Tita Wilma, nga kun mag-updanay gani kami ni Papa, ang iya lang permi ginahambal. Indi bot silingon nga wala ka sang obra, sunod-sunod ka na lang sa gusto sang asawa mo. Tita Wilma, ang pagsunod ko sa akon asawa, tungod love ko siya. Isa pa wala man sang malain sa mga ginapanghambal niya. Kabalugid ko, kag nabatsyagan ko gid, nga nabalaka si Papa sa akon. Pero sa tuod lang, wala siya sang kabalakan. Lain-lain kami prinsipyo ni Papa ko, Tita Wilma. Kabalukan, nagdako kami nga ila kabataan sa iya imahin nga maisog. Kag may panindugan.
Ang sa ako naman, nagapangibabaw gid ang akon love, ang akon respeto, kag paghatag importansya. Siguro, Tita Wilma, napensaran sang papa ko, nga basi nga gina-under ako ni Gia, sa rason nga siya ang nagatrabaho, kag ako wala. Kabalo ka dugang pagid, Tita Wilma, ano abi kay may masakit ako. Gani bisan gustuhon ko man, hindi na ako pwede nga mangin isa ka empleyado. Subong ang ginapamensar ko, nga magnegosyo, bisan gamay lang, kung may ara ako kapital. Kabaitan ni nga matandog man ang ginikanan ko, nga nagapamati. Nga magayon klaro sa ila ang tanan, nagsala sila sa ila pagpati sa akon sitwasyon upod sa akon asawa nga si Gia. Upod ang amon duha ka bilog nga bata. Pero sa tudtuon lang, Tita Wilma, malipayon kami ni Gia. Kag matawhay man lang ang amon pagsinalayo. Salamat gid sa paghatag mo time nga mabasahan ang akon message sa imo sa personal account mo sa Facebook. Mayong hapon sa liwat, Emmanuel. Okay, sa itong letter sender sa karon nga hapon kay Emmanuel, na salamat kid kag mayong hapon sa imo. Nami pagitay ko na si Gia, but since Monday subong, sigurado nga may trabaho si Gia, right? Ari lang kita una-una. Una sa tanan nga pagpasalamat ni Tita Wilma sa imo man paambit sang imo sini kabahin na naman sang kabuhi, di ba? Kabahin sang imo kabuhi nga para sa imo husto, para sa imo husto, pero para sa ginikanan mo daw hindi amuhaw. Ang mahambal ko lang sa imo sitwasyon, since nga malipayon ikaw sa imo pagpangabuhi subong, padayon na to. Pamatud-an mo sa imo ginikanan. Challenge sa bahin mo nga pamatud-an mo sa ginikanan mo nga wala ikaw magsala sa pagdesisyon sa pagpangasawa kay Gia. Una bes, wala ikaw sang trabaho, tungod sa imo, nagbalatian ka, kag amo sinang balatian mo subong, kag hindi ka pwede nga maging isa ka empleyado. Bot silingon, may tinapusan ikaw. Pero sa karon nga panahon, diretsuhon ko nilang ina, Emmanuel, diretsuhon ko nila nga sa karon nga panahon, may mga trabaho nga pwede nga ara ka man lang sa balay, di ba la? Pwede online, may ara gyud nga makabulig man sa imo asawa. Masakit para sa ginikanan. Kadtuan naton ang ginikanan mo. Masakit para sa ginikanan nga makita nilang ila bata, ila binapinalangga, ikaw siguro ni mama kag ni papa mo nga ara ka sa balay, pagkatapos na ila na di parahan, nga kung anong gusto sang imo asawa, ginasunod mo lang, amo nang mabudlay ginman. Amo nang kisag hambal kita sa mga ginikanan. Yes, palangga na ito ng aton kabataan. As experience, natural ginman nga masakitan kita, di ba bilang ginikanan. Pero ugaling ila na ina kabuhi. Ila na kabuhi, kag ila na subong, ila ina desisyon, nga sudlon ang ina nga bahin sang pagpangabuhi. It's their choice, not ours, di ba? Ila na choice, ila na desisyon, hindi aton. So kung ano man ang dalagan sang ila pangabuhi, hindi ta magsubo. Hindi naton sila pag-intrahan unless nga tawgo nilang aton atensyon, pangayuon nilang aton sini advice, kung ano man ang aton mahambal sa ila para sa kaayuhan sang ila sini nga pagpangabuhi o galing as parents hindi ginaton malikawan. Makita naton bata nga daw kapay pang kaisa
daw mga muna bala na nataas tingog tapos yung kaysa daw sika-sika daw muna masakit sa bahin sang ginikanan na masakit sa bahin sang ginikanan pero na ang mahambal ko lang niya sa imo Emmanuel as long nga para sa imo husto ang imo ginahimo nagaintindihanay kamo ni Giya sa pagpadalagan sang inyo kabuhi go ahead pamatudi sa ginikanan mo nga nagsala sila na sa paghusga sa imo asawa. Actually, subong ko lang taon na ito ang realidad. I'm sorry. Hindi lang niya ang lalaki or hindi lang niya ang lalaki or babayi ay nagatrabaho. Kundi duha na gid mag-asawa na gid. Tungod nga tungod sang pagkinahanglan sang inyo sang aton pagpangabuhi, right? Di ba la? Kay kung magsalig lang kita sa sweldo ni Mister, kulang na kulang gid kaayo. Kung magsalig man kita sa sweldo lang ni Mrs. kung siya lang ang nagapangita, kulang man gihapon. Bisan pa gani, may ara nga mag-asawa na gid nga nagatrabaho, pero ginakulang pa sila na amo na siya ang kinahanglan na tundara. Na basta nga nagaintindihanay kamo nga mag-asawa kung anong dapat himuon sa inyo pagpangabuhi, mag-intindihanay, magbinuligay, kag yes, sa inyo pagpangabuhi, ara dira, nagaupod ang aton mahal nga Dios nga dako ang aton pagsalig, kag yes, aton ginasurrender sa iya ang tanan, wala sang imposible. Nga bisan hawot-hawot ang aton pagginawi sa adlaw-adlaw nga tanan, pero ano, na manami ba tiyagon kay may balatyagon kamo nga do satisfied man kamo sa amo lang sida nga kinitaan na tapos do kahapos lang bala kung may kinahanglan okay na siya muna siling ko sa inyo nga sa tanan nga ginahimo naton sa aton sinikabuhi sa 24 hours a day na updo naton siya na masilinta ba lang nga sa kalipay kagkasakit sang aton pagpangabuhi updo naton siya kay bisan masakit kag bisan gatululagay ang luha mo hindi tama tungod siya nagabulig sa aton sa pagpangita paagi para sa solusyon sang aton ginapasan nga krus sa aton kabuhi. Ako ya makatindugid ko sa sinaiya nga ang Dios wala nagapabaya sa aton. Siya ara lang gid nagahulat as always sang aton sinip pagtawag sa iyang ngalan. Mabatyagan naton ang kasakit, ang kabudlay, tungod kita tao lamang nga iya gintuga, di ba na? Kag tungod sina, hindi gid kita ya magdula. Kay nga once kung kita mismo ang magdula sang aton pagsalig sa iya, tanawa bala masiling ka, ara man lang kay himuon ko man lang himo ko, okay man lang, amo ni nga magagay, man ko ka, hindi na siya magdugay. Patihay ko. Lain ba lang ang katumanan sang tanan nga ginapangayo mo nag-agi sa medyo mabudlay kay nga ang resulta ang kalipay sobra-sobra. Ang grasya sobra-sobra. Kag mahambal ko lang sa imo Toto Emmanuel, sa imo pagkabana. Na, sa kay Gia, maswerte ikaw. Na? Maswerte ikaw nga nakaangkon ikaw sang asawa nga mapisan, mapinalanggaon, ano pa gid, mahinangpanon nga klase sang asawa, nga ina nga mga bagay tinguhaan mo, nga mabatyagan kag matalupangdan sang imo mga ginikanan. Despite sang sitwasyon, pero wala nagabago si Gia sa imo. Kung may ara tsansa bala or let's say may mga special occasion sa inyo balay birthday mo or anniversary ninyo nga duwa ni Gia, imbitaha si mama kag si papa mo. Or if not, hagara sila nga pwede man sila ka-stay sa inyo. Bakasyon ka mo dibi, ma-share ka mo dibi, bisan mga 2 or 3 lang kaadlaw. Tinirman ka mo di sa amon ma or pa na sila bala nga duha para makita man nila ang matudtuod nga kolor sang pagkatawo ni Inday Gia. Kay nga nakita ko kag nabatyagan ko nga kamo nga duha nagaisa
sa tanan nga nagakatabo sa inyo pagpangabuhi. Kay nga akon wala nagahari ang paghigugma sa inyo nga duha, daw kuring kag ido man kamo, right? Na? Pero o galing, amo na siling naton tungod sang paghigugma ang tagsa-tagsa naga-adjust, tungod sang gugma ang tagsa-tagsa naga-intsindihanay, nagabuligay sa pagpangabuhi. Pero sa bahin naman, may araman ginikanan nga ang ila bata, let's say ila bata nga babae, among bira-bira trabaho para kay bana lang sa balay, masakit man gina sa bahin nila mo. Na? Pero nakadepende na sa inyo nga mag-asawa kung paano ninyo i-plaster ang tanan sa inyo tagsa-tagsa kay ginikanan nga mabato nila ang inyo sitwasyon kag mabuligan pa nila kamo sa inyo maayo nga pagsinalayo. Na? Sa imo, sa suwestyon ni Tita Wilma, I think, nga invite mo silang magstay mga 2 to 3 days sa inyo, okay na, para nga mabatyagan nila, kag makilalaan pa sang dugang ang imo sini asawa, pati ni Rabla si nanay kag si tatay mo sa inyo, na kay nagapati na si Tita We, nga sa ila makitaan, nga pag-atipan ninyo nga duha ni Gia sa ila, na amat-amat na lang nga magabagong ila sininabatsyagan. Amat-amat nga madulang ila kabalaka. Kag kaluoy sa imo nga masiling abaw ginadaog-daog lang ang bata namon nga lalaki. Paamo ka na bila abaw gina-undress lang siya sang iya sini asawa, which is not true. Na ina-approve mo gid sa ila. Na kag ipangamuyo mo gid. Ipangamuyo mo gid nga magabago ang pagtanaw sang ginikanan mo sa ginahimo sang asawa mo sa imo. Kag ang imo plano nga isasiling mo, nga kung ara ka sa balay nagaplano ikaw nga magnegosyo, kung may ara ikaw kapital, sabisan paano nga paagi, di ba? Gamay-gamay lang kung pwede, may abilidad ikaw sa paghimo sang something nga pwede magkwartahan, himua. Na? Kahimuo na ton ina, nga kinahanglan determined ikaw, na determined ikaw nga himuon mo ina, kag dedicated ikaw nga himuon mo, ay sus Ginoo ko. Madasig ang pag-uswag mo sa kabuhi. Kag may ara kita mga work from home, di ba? Mga trabaho nga ara lang sa balay, pwede ikaw maka-online. Bisan gali sa mga BPO, di ba la? Pwede ka mo nga makaobra sa call center nga ara lang ka mo sa balay, pwede gini mga online jobs kadamo sang gina-offer sina. Try mo para nga bisan paano makabulig ikaw kay Gia, kay Mrs. sa inyo man pagpangabuhi. Subong nga panahon, tandaan lang ginaton, wala imposible sa tao nga nagapati sa iya kaugalingon nga ikasarang. Sa tao nga may kahadlo kag nagatuo sa mahal nga Dios. Na sa tao nga nagapaninguha, nagasakripisyo para nga mag-ayuhan ang iya kabuhi, especially kung nagabuligay ang mag-asawa. Way kayo na mention problema sa inyo anak, posible, no? Gina-assume ni Tita We nga maayo man ang pag-atipan mo na sa imo sini anak, sometimes si Mrs. ato sa trabaho, kag ikaw ang nagatungod sang iya sini responsibilidad sa panimalay, kay nga nag-change position kamo mo, change responsibility. Kumbagang responsibilidad sang asawa, ikaw nagsalo. Responsibilidad sang bana, siya ang nagsalo. Kay tungod sang imo balatian, kag ara ikaw naka-station sa inyo sinipuloyan. Kabay pa, na? Don't worry, hindi ka magkabalaka, arang mahal nga Dios. Magpangamuyo ka, ipangamuyo mong inyo pagpangabuhi, ang inyo pagsinalayo adlaw-adlaw. Dala si mama kag si papa sa imo man pagpangamuyo. Nga mabuksan ang ila balatyagon, kag i-welcome, kag ihakson ang inyo pamaagi sa pagpangabuhi sa imo asawa. Wala imposible dira. Tuto Emmanuel. Ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo, paninguhaan mo ina kag pangamuyuan gid, ha? Dedikasyon sa balatyagon para sa madasig nga kadalagaan sang imo man pagpangabuhi. So salamat gid sa imo Tuto Emmanuel. Kag kabay pa nga nakabulig si Tita Wilma sa bisan ano nga paagi, na? Sa iban man naton dira nga mga kauturan, kung naka-relate man kamo or may gusto man kamo i-question sa aton sini letter sender, ara lang ang aton sa ni chat room sa mga naka-FB Live, sa ilang mga lilisuan sa mga Radyo 684, at man nga itong sa nga text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Relax lang
pwede man kamo maka-share sa inyo diri mga hitabo sa inyo sa kabuhi, problema nga inyo ginaangkon, mga na-experience ninyo nga halandumon. Nakatag sa inyo leksyon, inspirasyon nga pwede man magamit sa iba naton nga mga tagpalamati. Sulat lang, padala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Lukson Streets, Bacolod City. Pwede man, kung may FB account ka, pangitaan lang ang Facebook page ni Tita Wilma, Action Wilma Sugaton. Pwede mo man ma-share. Click mo lang send message, ako lang niya makabaton, kay ma-appear na sa akong messenger. If not, sa personal account naton, Wilma Antupina Sugaton. Okay? Alas 2:34, Action Radio Philippine Standard Time. Relax, si Tita Wilma magabalik pa. Pagkatapos man sang pilapagid, ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal. Okay lang na mga naka-online niya mo ginamian ko na sa ilaya, no? Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon lang. Good afternoon ko and happy Monday, Tita We. Please greet lang sa akon apo. Kay Teresa Alpinda sa iya birthday now, gid Tita We. Salamat gid ha, and may God bless you and your family. Okay, sa apo. Sa apo ni Ma'am Virgie Teresa Alpinda, happy birthday to you. Hello, Ida Ramos, salamat man. Na kay ada man si Sir Ray Baryoga, Ray Flores Baryoga. Mayong hapon kuno tawe. Kag hindi man magpaulihi, imo diri maukod nga tagpalamati Tita We sa Myselin Homes, dahil Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kay Mercedes Lambert, kag Maricel Salas Alegre. Nagapamati ginaw Tita Tawe. Sa This Is My Life, salamat gid na. Ito to Eddie Laos, dito sa Victoria's, mayong hapon lang na happy Monday kuno kag kamig Japon ni Nanay Isabel nag-updanan. Okay, Leia Morales Berida, tawe, good afternoon, watching live your program now. God bless Tito We. Salamat gid Inday Leia Morales. Hello, Ma'am Lani Romiano, dito sa Ibuan Kepis, mayong hapon lang kapis din kami nag-agi kahapon, kapis pa Rojas. Tuod na ma'am. Dira kami nanyaga kahapon sa Rojas City. Abaw. Nakaagi gali kami sa kapis kaya hindi tultol kundi nang hibuan. Okay. Mayong hapon, Barry Moses Yulon. Kay Norbing Galicia, kay Gina Galicia nga always gid ka pamati. Barky Tribe, salamat gid sa imo. Salamat gid. Ang inyong mga reactions para sa aton sini letter ginbasa para sa aton letter sender, balikan ina karon ni Tita Wilma gani, relax lang ha, relax lang kamo dira. Kay basahon ginakaron ni Tita Wilma para sa inyo. Okay, balikan ta kamo karon naman. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the Anchorwoman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tita Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades.
Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
This is my life. This is my life. Radio Philippine Standard Time. Amo nang siling balang ano ang mahambal nila Tita Wilma sa sitwasyon nga amo sina. Siling man diri ni Ma'am ni Ma'am Rufina sa aton sini letter sender. Correct gid action Tita we. Insakto gid ang advice mo. Agree gid ko amula na pareho ina sa imo tawi may nang panon. Ay abaw nga mga anak mo. Pangamuyo mo nga maintindihan sang ginikanan mo. Amo nang hambal ni Ma'am Ana Sinoro, ha? Okay, nga nagsala sila sa ginapamensar nila na tungod sa asawa mo. Salamat gid ma'am ha. Kay Ma'am Ana Sinoro, salamat gid sa imo sini suggestion para sa itong letter sender kay Tuto Emmanuel. Emilia po niya, mayong hapon kag salamat gid. Okay. Kag silinggan ni may hambal man di ganing isang yes ma'am, importante is happy kamo sa inyo sini life nga duha sang asawa mo pud ang inyo anak, kinahanglan lang gid ang pagpaintindi kay mama kag kay papa mo masanagan gid na sila kung makita nila nga okay ka sa inyo pagpangabuhi. Kita mo na or relax na kay ma-horoscope anay si Tita Wilma sa aton Lunes nga edisyon. Maulanan man nga panahon karon nga adlaw tungod man sa Baguio, Florida, pero ang aton pagdulong sa inyo mga zodiac sign para sa aton horoscope magapadayon gid. Unahon naton ang mga nagaselebrar sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Para sa inyo, mga Leo, dala na di sila. Ang mga Leo is netaw Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Yes, Leo. Siling sang inyo horoscope kung mahimo, kung pwede lang, Leo, ang imo utod kung sino man ina siya hagara nga magpulo pa masyar kamo. Kag dira mo gali mabinag-binag ang tanan nga ay kadamo gali sang wala ninyo na estoryahan nga duha na. Kag excited man ikaw sa pangako sang isa ka kapamilya mo man. Pero hindi ka gid mag over-expect bala, no? Nga sobra-sobra gid nga paabot mo sa ulihi agay. Amo na bala na, hindi ka lang magpasobra gid sa pagpaabot kung ano man ang pangako nga ina. Mas swerte nga mga numero sa Leo, 3, 11, 35 kag 42. Silver is your lucky color. Katuan naton ang mga Virgo. Yes, mga Virgo naman. Amoy ni mga natawa Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Yes, Virgo, ipa-intindi mo dira sa upod mo, sa imo inyo puluyan or sa imo man trabaho, nga hindi mo bala hungod, nga pagkahuyan siya. Kundi ang gusto mo lang, nga tadlungon ang iya sala nga nahimo. Okay. Pero kinahanglan in a nice way naman, Virgo. Kay siyempre kung kasarcastic man, na, sang imo-himo, siyempre mahuyan gin man siya. Okay. 2, 23, 36 kag 40 mga maswerte nga numero, mint green is your lucky color. Yes, Libra, mga Libre naman, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, hindi malikawan nga makatulo ang mga luha mo sa mga hindi maayo nga nagakatabo or matabo sa imo. Na? Natural lang na siya. Na? Nga ma-react nga itong sinilawas. Kinahanglan lang gid Libra, magpakabakod ikaw, kag hindi mo gid pagpamensaron nga very weak ikaw. No? Tama sa imo kahuyang. Kinahanglan, be strong kung ano man ina at tubangon paamo ka na. 7 Justice 23 kag 39 mga maswerte nga numero, red is your lucky color. Kadtuay naman neton ang zodiac sign nga Scorpio. Mga Scorpio naman, Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22, no? Malipayon ang adlaw sa mga Scorpio sa karon tungod nakasiguro ikaw o nakasiguro sila nga wow, love na love gid sila sang ila ni partner.
na sa pihak sang ila kakulangan. Love ka sang asawa mo or bana mo, nobya or nobyo mo sa pihak sang imo kakulangan sa ila. Pero kinahanglan lang gid Scorpio, hindi mo man pagabusuhan, ha? Kinahanglan, give and take lang bala para happy, ha? 9-16-27 kag 44 mga maswati nga numero. Tangerine is your lucky color. Sa iluhan naman nato ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman mo ini mga natawo, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Feeling mo bala subong Sagittarian? Wala sang nakaintindi sa gusto mo nga matabo karon nga adlaw. So kinahanglan lang himuon mo pasensya kag explain, no? Kinahanglan pasensya lang anay kag magpaatag ikaw. Okay? 17-20-31 kag 40 mga maswati nga numero. Emerald is your lucky color. Kag yes, sa mga Capricorn. Ang mga Capricorn naman Disyembre 22 tubtub Enero 19. Mga Capricorn, preparar ang kaugalingon. Pamo ka na. Preparar ang imo or inyo kaugalingon sa pagpamati sa problema sa isa nyo kaabyan. Ha? Kag kun mahimo, hindi lang magpadala-dala, kay kun matabo, hindi ka gin makabulig. Amo na bala, kinailan ko mag-sympathize ikaw. You sympathize with him or her, but you should not empathize. Nga butang sa empathize nga hindi ka gid bala mag-go within, nga butang mong kaugalingon mo sa sitwasyon, wala ka na sang mahimo kundi kung nagakasubo sa mga subo ka man. Okay? Para makabulig ka. Capricorn says Justice 32 kag 45. Beige is your lucky color. Okay? Una pa lang inangabay sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Sa pagbalik ni Tita Wilma, bantayan kung sino ang aton maging winner sa Dakop Ka daw Karoleta promo. Balik ako pagkatapos sang mga ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahang. Action Radio Philippine Standard Time, bantay ay sinuwayan naton winner sa dakop ka, daog ka ruleta promo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Okay. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Okay, sino na yung swerte, no? Ari na naman, sorry Gid, no? Ari na nga itong sa ni winner sa siningation para sa itong dakop ka, daog ka ruleta 2022 promo. Aha, taga Bacolod City, dira sa Barangay Estefania. Romela Ocalinas. Romela Ocalinas ang Barangay Estefania, Bacolod City. Congratulations! Ikaw ang atong winner sa siningation kag may ara katubtubwas sa udto. Sa pagkadto diri sa Action Radio Bacolod para sa pagpatiyog sang aton sini ruleta diri sa dakop ka, daog ka ruleta promo. Congratulations and celebrations. Okay, so congratulations. Again, ato na nay oras impunto las 3. No? Obdianay ninyo si Tita Wilma para sa iton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yes, Barky tribe na basa ko na nakagina, nagwit ko na nagina si Barry Moses Yulo, si Norbing kag si Chine Galicia. No? Salamat gida. Ma'am Lani Romiano again, salamat man. Okay, ari na kita sa zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius sa mga mga natao Enero 20 to Pebrero 18 ay Aquarian, suno sa inyo horoscope, abi kung ano dang mas importante nga bagay unahaan na ina sa pag-asikaso karon nga adlaw. Kay ang iban makahulat man, na relax lang, don't panic Aquarius. Just 18, 22 kag 37 mga maswati nga numero, maroon is your lucky color. Yes, Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19 to Marso 20. Yes, Pisces, abi, na pilita karon nga adlaw nga mangin mapinasensyahon ikaw. Bisan pikon ka karon nga adlaw, na wala sang maayo nga madulot kon permi ka lang nagapangakig ay nanuman. 9, 18, 26 kag 39, pink is your lucky color. Yes, Aries, ang mga Aries, Marso 21 to Abril 19. Aries, suno sa imo horoscope.
tanawa, no? Tanawon mo kung anong mahimo mo, kung anong mabulig mo sa problema sa imo abyan. Kung may mabulig ka dara, hindi pag-idalok sa iya. Aries, 1-9-15 kag 38 mga maswerte nga numero, white is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20, Taurus, ha? Nagpuli ka lang sa balay nyo, mas maayo pag no? Puli ka na lang sa inyo balay kang magpahuway. Kung feeling mo, hindi mo masarangan nga magtrabaho, kaya hindi nami mo pamatyagan, hindi pagpilita. Halungi ang lawas mo, Taurus, or Taurian. 7-18-23 kag 39, mga maswerte nga numero, peach is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Daw wala nagaugyo ng mga bagay-bagay sa gusto mo matabo karon nga adlaw Gemini, ha? Hindi ka magapamensar sang maayo kon mag-worry ka lang dira kag mag-worry. 2-9-25 kag 37, brown is your lucky color. Kag sa katapusan naman naton nga zodiac sign Cancer, ang mga Cancer amoy ning mga natawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Yes, Cancer, wala ka dapat igakabalaka kung may mga bagay nga wala mo natapos. Hindi ka magkahuya. Ngayo ka bulig kung kinahanglan kaya. Yes, Cancer, mga maswerte nga numero 6, 14, 28 kag 42. Your lucky color is black siling nila. Okay, nabatian natin atong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon iya nga adlaw Lunes, Agosto 22 tuig 2022. Mapaalam na si Tita Wilma sa wala naton malabutan nga mensayo Tatay Tony ha, pasensya gid, mayong hapon lang. Marilu Varon, salamat man kay Mary Joy Victorino Flores Mekawili, salamat gid Antonio Beronio kag sa iban pa nga wala nato na mention, pasensya gid. Ating Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa James chapter 4 verse 12. There is only one lawgiver in charge, the one who is able to save and destroy. But you, who are you to judge your neighbor? I can't say good. Salamat na kag-standby sa matang mga drama, mensahe sang paghigom. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Without you, I would die deep in the heart. Aksyon Radio!